Nga ang sa mga dishes, ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bakterya. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bakterya. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected. All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanumdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo, nagipalangkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato,
ginlansang sa krus na mataray kaginubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo kaadlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan. Gikan dito nagakalipas siya liwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag-adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, sugo nga napatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kapawa. Ang nahauna nga misteryo sa kapawa, amo ang pagbunyag kay Jesus sa Jordan. Ginadumdum naton nga sang pagbunyag kay Jesus sa suba sang Jordan. Nagbukas ang kalangitan, kag ang tingog sang Amay, nabatian nga nagapamatuod, nga ining si Jesus, amo ang iya anak nga nahamutan. Nag-abot si Jesus sa Jordan, halin sa Galilea, kag nagkadto siya kay Juan sa pagpabautiso. Sa pabautisuhan na si Jesus, may tingog gikan sa langit nga nagasiling, amo ini ang hinigugma ko nga anak, nga akong gid nahamutan. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag-adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, sugo nga napatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala,
niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, na ginagidyattong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kapawa, amo ang pagpahayag sang Ginoo sang iya kaugalingon sa kana. Ginadumdum naton ang pagbaylo ni Jesus sang tubig sa bino, tungod sa pagpangabay sang iya iloy. Amo ini ang nahauna nga milagro. Paagi sa sining makatalanhaga nga buhat, ang mga gintutunan nagtuo sa iya. Si Jesus nagsiling sa mga sulugoon, Punuan ninyo sing tubig ang mga tadyaw. kag ila gindimdiman ang tubig nga nahimo nga bino. Didto ginpahayag niya ang iya himaya, kag ang iya mga gintutunan nagtuo sa iya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria,
puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga ang mga sala nga tanan. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Kadalang tanan nga mga kalag sa langit. Labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kapawa, amo ang pagbantala sang pag-abot sang ginharian sang Dios kag ang pagpanawag sa pagbago. Ginadumdum naton ang paglibot ni Jesus sa Galilea, garagabantala nga ang ginharian sang Dios nag-abot na. Gintawag niya ang mga makasasala sa paghinulsol kag pagbiya sang ila mga sala. Ginpatawad niya ang ila mga sala kag ginayo ang ila mga balatian. Si Jesus naglibot sa bugos nga Galilea. Nagpanudlo sa mga sinagoga. Nagwali sang maayong balita sang ginharian. Kag nagpang-ayo sang tanan nga sahi sang mga masakit kag balatian sang mga tawo. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya,
ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga mon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kapawa, amo ang pagbalhin sang dagway ni Jesus. Ginadumdum naton ang pagpakita ni Jesus sang pagbalhin sang iya dagway sa tatlo ka mga gintutunan didto sa bukid sa pag-aman sa ila sang iya palaabuton nga kasakit. Kamatayon sa krus kag pagkabanhaw, agud indi sila magdula sing pagtuo kag pagsalig. Samtang nagatanaw sila, nagbalhin ang dagway ni Jesus. Kag ang iya mga bayo, nagmasilaw, kag nagmaputi. Wala sing bisan sino sa kalibutan nga makapaputi sang bayo kaangay sini. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag-adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, ag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kapawa, amo ang pagtukod sang Eucharistia. Ginadumdum naton nga sang katapusan nga panihapon, ginhatag ni Jesus sa aton ang pinakadako nga tanda sang iya paghigugma, ang iya lawas kag dugo para sa kaluwasan sang kalibutan. Ginkuha niya ang tinapay, nagpasalamat siya sa Dios, iya ginpamihak-pihak ini, kay ginhatag sa ila nga nagasiling. Ini, amo ang akon lawas, nga ginahatag para sa inyo. Himuan ninyo ini sa akon handumanan. Sa amuman nga bagay, sa tapos ang panihapon, ginhatag niya sa ila ang kalis, nagsiling siya. Ini nga kalis, amo ang bag-o nga kasugtanan sang Dios, nga ginapalig-on sang akon dugo, nga ginaula para sa inyo. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria,
puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga mong mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, naginagidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nagamaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos na matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos ang tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Diyos. Agod mangintapos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginuwas man kami sa imo bugtong anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang santos nga rosaryo.
sa balahan ng Birhen Maria, makasulod unta kami sa mga ginutudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosario. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Philippines Standard Time, 39 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Maayong gabi Pilipinas, Western Visayas, syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang bombohanay sa gabi. Dito sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, 630 kHz frequency sang inyong mga radyo. Adlaw kita sang Webes, petsa 17 sa bulan sang Pebrero, sininga tuig 2022. Kag sininga gabi inyong mangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes. Aton dira ginabi-abi ang mga nagapamati sa ilang mga puluyan, ilabi na sa mga naga-tune in sa 630 kHz humalin sign on tubtob sign off. Subong man sa aton mga kabombo nga naga-drive no nagapamati sa radyo sa ilang mga salakyan samtang nagabiyahe, kag sa mga nagatutok sa aton nga Facebook Live, subong man sa aton nga live stream sa YouTube, hindi gid magkalipat nga mag-like kag mag-subscribe. Sa aton nga mga balita, nag-resume na ang limited face-to-face classes sa mga pilot size sa Negros Occidental, subong agin paidalom ang probinsya sa Alert Level 2. Nagbalik na no ang face-to-face classes sa Valladolid National High School kaga 3 kaiban pa nga mga eskwelahan. Usa karon 16 na ka mga eskwelahan sa nasakupan sa DepEd Division of Negros Occidental ang nakapa-validate sa ahensya agon nga makapatigayon sa in-person classes kag kwalipikado na ang mga ini. Isa sa mga guidelines no sa Department of Education amo ang zero COVID case, dapat wala gid no sa kaso sa COVID-19 sa sulod sa 28 ka adlaw. Kinahanglan naman sa parents' consent agod nga makabalik ang mga estudyante sa classroom. Kag syempre dapat fully vaccinated no ang isa ka estudyante. So sa karon wala pa man sa guidelines sa face-to-face graduation bagod madugay pa man nga magsira ang school year kag second half pa lang sa academic year subong. Pero kung tanay matigayon no nga makapatigayon bala sa face-to-face graduation, may mga nagkakakitaan kita na gani nga mga post bala, mga sentimento sang mga graduating students, especially sa mga college no nga agi na dumilian kuno ang graduation pero ang mga campaign rallies okay lang.
So sa tion no, nga magbalik na ang face-to-face classes, nagalaom ang division office nga i-maximize no sang mga estudyante ang ini nga kahigayunan no agod nga makatuon sang maayo. Kumbaga, ma-appreciate na ginasiguro no this time sang mga estudyante bala. Kaya ako unta kung kaisa nagkakatak-an no ang maski na ko no sa nga estudyante pa ako kung kaisa nagkakatak-an kita nga mag-eskwela, mamati sa maestra, magsulod bala sa classroom. Pero bangod sining malapit duha ka tuig nga paghukas sa nga face-to-face classes, do nahatagan bala sang balor no, do na-appreciate naton ang ini nga sahi sa nga pagtudlo. So dapat hindi ini naton pag i-take for granted. Samtang gina-diskusyonan na sa Department of Education Division of Bacolod City naman ini kag sa mga opisyales sa syudad ang pag-resume sa limited face-to-face classes. Subong gin paidalom naman ang syudad sang Bacolod sa Alert Level 2. Nakigasapol kahapon no si Bacolod City Councilor Renesito Novero, amoy na siyang chairman sa Committee on Education sa sangguniang panglungsod sa mga membro man no sa local school board. Kaya Assistant Schools Division Superintendent Peter Galimba kaga sa presidente sang tanan nga mga public schools diri sa syudad agud nga istoryahan ang pagbalik sa face-to-face classes. May memorandum si DepEd Secretary Leonor Briones nga nagapahanugot sa resumption sa limited face-to-face classes basta masunod lamang ang mga requirements. Ang in-person classes no kaangay sa yara sa Alangila National High School ang saranggid nga makaresyo makabalik na no basta aprobado lamang sa DepEd kag sang LGU. So hopefully maskin amat-amat lang kagalauman gid nga may mga restrictions gihapon maskin makabalik na ang face-to-face classes if ever. Kaya new normal na kita no, madugay-dugay pa ini siguro ang pagsuksok naton sa face mask, ang pag-distancing no, but this is for the good of everyone man. Pero kung maka-move forward kita abi sa iban nga bagay, ma-move forward kita, hindi man pwede nga magtiner lang kita sa sitwasyon naton subong, especially sa bahin sa edukasyon kay kun hulto naton nga madula gid ni totally ang COVID-19, basi madugayan pa. So we have to adapt no, we have to live with it. Kahapon nagapagwa na sa executive order si Presidente Rodrigo Duterte nga naga-institutionalize bala sa pagbaton sa Philippine o kuna national ID system kag nagapati ang pinuno sa Philippine Statistics Authority sa PSA Negros Occidental nga maklarohan ang isyu angot sa national ID no nga wala ginakilala sa pila ka public kag private offices bilang bastante nga ebidensya sang identity sang nagadala sini. In short, tinutuyo sining national ID no nga hindi na magpangita sa iban nga IDs bala kung nagapresentar na sa ang nagatransaksyon sa Philippine o kung sang national ID. Kumbaga, sufisyente na inino sa tanan nga transaksyon. Apang wala naman sini ginabuslan no ang ID sang iban nga ahensya sang gobyerno o kung sang driver's license. Damo galing nagakomento no nga lain bala ang itsura nila sa personal kag ang ilaman nga itsura sa national ID maski na kapila na kuno nila ipaliwat sa manog picture bala sang sila ang nagproseso amo gid gihapon. So wala na kita dira may mahimo no, importante miyara kita sa valid nga dokumento. Kaina nakabato naman sa assistance ang banwa sa Kanduni nagikan sa provincial government. Kape na 7 million pesos nga balor sa roofing materials ang ginpanagtag sa provincial government sa Negros Occidental sa mga pumuluyo sa banwa sang Kanduni nga nagubaan bala sang balay no kadungan sa paglabay ni Typhoon Odette sang tinalikdan nga Disyembre. Mismo si Governor Eugenio Bong Lacson no, ang nagpanguna sa distribution sa roofing materials kay inasang aga kung sa diin 1,476 ka mga pamilya ang kabugusan nga nakabaton sa roofing materials. Inino ang ginalakipan sang 6 ka mga corrugated sheets kag 2 ka plain sheets nga nagalaba sa 8 ka tapak. Samtang may gindaho man sa ilang mga food packs nga ginabugusan sang bugas, tinapay kag mga canned goods.
Dako naman ini nga bulig, no, especially sa mga naapektuhan gid bala sa nga bagyo man nagkalaguba gid bala mga panimalay ang banwa sa nga Kanduni ang ikalima na nga LGU sa 6th district sa nga Negros Occidental nga nakabaton sa nga roofing materials kag sa masunod nga semana ang syudad sang Kabangkala naman ang bisitahan. Kung makatapos na ang mga LGUs no sa 6th district, managtag na ang provincial government sa cash assistance sa mga pumuluyo sa bahay naman sa 5th district sa Negros Occidental, apang ang makabaton lamang amo ang mga pamilya no nga wala sang may nabaton nga ayuda nagikan sa national government kag sa LGU. Dugay-dugay aton man na tsekeron ang mga balita nga natipon sang patrol kaya Bombo Carlo May Defensor tuhoy sa duha ka separado nga drug buy bust operation nga ginpatigayon sa Silay City Police Station subong nga adlaw. Aton man kuhaon ang detalye sa buy bust operation na ginpatigayon sa City Drug Enforcement Unit sa Barangay 27, Syudad sang Bacolod. Samtang nagapakig-angot kita sa patrol, diri kita anay sa aton nga balita national no. Naka-record subong adlaw ang Pilipinas sa 2,196 ka panibag-o nga kaso sa COVID-19. Makabay pa no ma-maintain nga amo lang ining nagaka-record diri sa pungsod o kon mas lower pa no magnubo nagid samtang nagadugay so sa karon yara na sa 3.6 million ang kabugusan nga kaso diri sa pungsod. Ang recoveries ang yara sa 3.5 million, lakip na ang 4,409 kapanibag-o nga na record nga mga nag-alayo sa balatian, samtang ang death toll sa COVID-19 ang yara na sa 55,330. 49 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Siningation ato na tsekero ng mga balita ang natipon sang patrol kaya Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla, please come in. Yes, Bombo Joy. So, duwa ang dakot no, sa nagkalain-lain nga barangay sa Silay City sa gipatigay nga buy-bust operation sa Silay City Police Station, Bombo Joy. So, una, nagpatigayon ini sila sa Elena Subdivision, Barangay 5, Silay City, Negros Occidental. Kagang suspetsado diri among ginkilala kay Andrew Adilantar, 42 years old, married, kag residente ini siya sa nasambit nga lugar, Bombo Joy. So, nakuhaan ini siya sa isa kay seal transparent plastic sachet sa suspected shabu amo ini nga buy-bust item Bomojay 6 ka pieces sang heat seal transparent plastic sachet containing suspected shabu, 1 piece brown coin purse, isa ka camel nga phone cigarette box, isa ka black wallet, kag isa ka unit sang cellphone Bomojay. So mayara sang 52 pesos sa nagkalain-lain nga denominasyon kag mayara sang 600 pesos amo ini nga buy-bust money Bomojay ang nakuha sa iya ang kabugaton nga nakuha sa iya nga suspected shabu nagabug at 12 grams kag nagabalor ini 81,600 pesos Bomojay. So Bomojay, pamatian bala nato no ang pakayag gikan kay Police Lieutenant Colonel Robert Apetate. O yung gabi gid Bombo Carla no, sa kahapon at around 5:20 sa kahapon namin aton Station Drug Enforcement Team nag-conduct ang buy-bust operation sa Barangay Elena Subdivision, Barangay 5, Silay City. No? Ang subject person na ito si Andrew Adilantar, 42 years old, and resident of the said place. And after the buy-bust operation was consummated, naka-recover ang operatives na ito under sa position and control sa suspect. Approximately 12 grams of suspected shabu with standard price of 81,600. Okay. So muna ang mga recoveries naton sa iya and ang ginamit nga buy-bust money. Yes, sir. So nadakpan sa around 5:20 in the afternoon. Yes, sir. So sir, ano ni ang background sinisang suspect, sir? Ang suspect ay jobless man siya, street level individual na ito na dali na categorized dito sa Silay PNP. Madugay na ni sa sir gina-surveillance o kung gina-monitor? Gin-monitor man ni kay sa mga previous na ito ng mga conducts ng operation. Ang tudlo man ni siya. That's why gin-subject na ito for operation. So wala man ni sa sir background case? So far daw wala sa record sa station ni si Adelantar. No? Daw lately na siya na gano'n.
Okay, kumbaga sir, newly identified ini siya pero street level individual siya. Street level individual na daw ginakabig man the resource man sang iban diri nga newly identified individuals man. Okay, so napasaka na ini siya sang kaso, sir? Yes, subong nga hapon, bigyan ng isang Andra di ba? Okay. So, ari na ini siya subong sa inyo sining nga kustodiya? Ari na sa kustodiya ang mga recovered pieces of evidence been turned over to the provincial forensic office Bacolod City and subject pa rin siya for drug test. Baba Jai, so mo to no, ang pahayag kay Police Lieutenant Colonel Robert Patate regarding ni sa ginpatigayon nga bypass operation Baba Jai sa area sang Barangay 5 Baba Jai. So ginpatigayunan man sang bypass operation sang Silay City Police Station sa Sitio Dapdap Barangay Lantad Silay City Negros Occidental kag ini siya Baba Jai mayari ini siya nga ako nadakpan na ini siya before sa kaso man nga 9165 Abamajay. Ini siya ginkilala kay Ricardo Hudilla Jr. Ricardo Hudilla Jr. 47 anyos alias alias John ini siya 47 anyos kag residente ini siya sang nasambit nga lugar Bamajay kag nakuha ini siya sang 5 ka heat-sealed transparent plastic sachet ng suspected shabu, isa ka color black nga coin purse, isa ka improvised shooters kag mayara sang shabu nga mayara pa sang traces sang shabu Bambojay, isa at 3 ka pieces sang bamboo clipper, several pieces pa sang transparent plastic sachet Bambojay, kag mayara pa gyud sang isa ka unit sang cellphone Bambojay. So ang ari ini sa subong kung sila nga duwa no nakakusog sa Silay City Police Station kag napasakanay napasakanay ni sila sang kaso Bamajay. So babatian nato ng pahayag gikan kay Police Lieutenant Colonel Robert Patate. Actually, right after sining operation ng 5:20 at around 8:50 naman siyang gabi, ang ato naman operative actually, inflagrant to the next kaya while nag-conduct sang monitoring atong mga personnel, may nakapag-feed information nga diri sa lugar, may ara nga nag-engage bala sa illegal drugs na packing and nagaputos ang drugs. So, operative siya ito nag-conduct man monitoring while conducting roving at the area of Sitio Dapdap Barangay Lantad Silay City. Kita nila ini mayara balay da nga wala siyang fence o pudal, open window, put in the act ini subject na to na suspect nga si Ricardo Hudilla Palmares, alias June, 47 years old and male, a resident of the said place. Put in the act ni siya na nagapacking and gari-packing and ginasil niya bala ang suspected shabu. Siya lang. Oo. So right there and then pagkakita sa aton operatiba, gin effect ang arrest sa iya. Considering nga nakita sa court in the act na nagaripak sang shabu at ginasil niya sini ang ginaripak niya na items, no? And then recovered pieces of evidence, tatlo ka big and 2 small sachets of suspected shabu, may improvised shooter and other drug paraphernalia, and items recovered is more or less estimated to be more or less 7 grams suspected shabu with an estimated drug price, a standard drug price of 47,600. And then in-inform niya sa niya ang na-arrest ko, in-inform siyang constitutional rights niya ang dala diri sa police station. Yes, sir. So, sir, ang area? Sa Sitio Dapdap Barangay Lantad. Iyan ni Balay, sir? Yes. Okay, wala man siya pamilya, sir, nga nag-stab dara sa pamilya, sa balay niya na? At the time siya lang to, kaya ang i-obra, sinidoga pamukot, balada, akay lapit man lang ning Lantad sa dagat. Oo. Ang i-obra nido sa dagat siya.
Okay. The subject person is street level individual at way back in 2019. Oo. Tagin sa Dakop, no? Oo. Ano nga kaso, sir? Drugs man. Okay. Pero nag-avail siya sa plea bargaining Sang sano, sir? sa 2019 man. Nagbalik ang amo naghapon kung paano sa nabakpan, diri man sa nabakpan gihapon. Okay. Hindi kagabi din feed lang naman na information na may amo na from a concerned citizen. Salamat kita sa concerned citizen na nagabulig man consider nato ni as law abiding siya nga may concern sa CICT. Hindi man guro nga may nag-engage sila sa illegal activities, specifically ang illegal drugs, no? Yes, sir. Informed dito sa aton sa police station, nag-tip sila. May nag-engage dira sa illegal activity, and then nag-deploy kita sa operatives to ascertain the veracity of the report, and right there and then dakpan siya kot hindi ako nga giman amo ning subject person naton na ga-engage kit ko rin da nga naga-repack kag silyo sa suspected na shabu. Yes, sir. So, ini siya, sir, ang iya, sininga balay, ma-considered as a drug den, napasuyupan niya man nag-ri, sir? Hindi lang natin, pero base, hindi natin ma-discount yung possibility, pwede. Open na itong lugar, wala man. Pwede yun, ang mga na-engage sa legal activity, pwede nga magiging gasad dara akong nara sa liman ng mga kalibig yung baliglaan niya. Ari na siya kay drug personality na siya kaya as what I said earlier, Bombo Carla, dakpan na ni siya. So, bisa na dakpan siya, nag-avail lang siya sa plea bargaining, ara na ina siya sa watch list na ito, drug personality. Okay. So, ini siya, sir, napasaka naman, sir, sang kaso? Yes, naman natin, yun pa inquest ko yung hapon, together with the Adelantar. Sukotin di ak pag ini siya gali Bombo Carla lantaran pa siya gali nga nagapamutos sang shabu. Awag gani abong bajay, no? Kay ti may aras ang information nga nabato ng mga kapulisan nga may muna, no? May naga-engage sa illegal na droga abong bajay. Tini siya may ara na sang kaso before o kung nakagwa lang ini siya last 2019. So, sa subong, nagbalik siya. Kundi na dakpan ini siya sa liwat abong bajay. Kag naaktuhan gid nga nagapamutos pa saya sa nga illegal nga droga abong bajay. So, kung majay, adri naman, no, previous ni, may araman sang nadakpan before, o kung madakpan man ini siya, o kung anay preso na ini siya before, abang majay, so nadakpan ini siya, sa gimpatigay nga bypass operation, sa CDEO sa Purok Chirisa 2, Barangay 27, Bacolod City, ini siya ginkilala kay Caroline Benal, alias Tudang Bamujay, babayi, ini siya, kung alias ini siya, 39 anyos, kag residente, ini siya sa sambit nga lugar, Abomajay. So, ini siya bag-ulang gidi siya nakagwa sa prisuhan, Abomajay. So, ang ini nakuha siya pa din ako, isa ka 1,000 peso bill, mark, bypass money, 8 ka heat-sealed transparent plastic sachet sa suspected shabu, isa ka coin purse, kag nagabugat ini 28 grams, kag nagabalor 190,000 pesos Abomajay. So, pamatian dala na po, no, ang pahayagikan kay Police Lieutenant Joven Mogato. Ma'am, may nagkaabot ng mga information sa aton nga opisina, no, regarding nga sa pagbaligya niya sa mga illegal nga droga dira sa Barangay 27. Ato naging monitor kag gin-validate ng mga information. Nagkanda kita sa may bus operation. So, subong lang gid gabi kag nadakpan nato ni si ang ating suspect si Caroline Binal. Okay, babae ni sir? Yes, ma'am. Okay. Sir, ano niya ang background ni Caroline Binal, sir? Actually, ma'am, paano man naman bago lang siya bato niya yung remission, no? Walang ini nagkuha ng iyang ngalan. Kuha siya, SLI. Ang background niya daw, kuha siya nakaagi niya sa pailan kaso. Ano nga kaso, sir? Sa station foreman. Oo. Hindi lang ko sure, pero 9165, I think. Okay, nadakpa na initially before.
Yes, ma'am. According sa pintumangkutan na mundo kayo na daw under sa provision. Okay. Sir, ano ni ang nakuha sa iya, sir? 8 ni talan kang mga plastic hit cell, plastic sachet. Yung ginasusuhan na shabu. 1,000 piso bell nga by bust money naton. Mga approximate 190,000 pesos balor sa shabu. Okay. Subong, sir? Ara sa subong sa Station 4. Balay ni sir? Pila na balay daw upo diya man mamaya da. Wala siya pamilya. Wala. Bawmajay, sa mo to, no? Ang napayag ikan kay Pulisutan ng Joven Mugato regarding sa subject nila subong nga gabi ko nagipatigayon nga by bus operation Bawmajay tay bag-o lang kit ini siya nakagwa engage naman ini siya sa illegal nga droga Bawmajay. Mo gani Bombo Carla no dapat kun tani sa mga sa mga nagkaladakpan bala hindi na sila tani pagpa-avail bala sa nga plea bargaining agreement kaya nagabalik man sila gihapon kalabanan may iban gani Bombo Carla taga makaduha na kabeses na priso makatatlo na kabeses amo gihapon pagkagwa. Namugid yan ni Abang Bajay, no? So, kapay pa nga, ni-grab man nila ang second chance na ginhatag sa ila, Abang Bajay. Bombo Carla, no? Kay makitaan taman bala Bombo Carla ang nagakatabo sa mga durugista bala sa mga naga-engage sa illegal nga mga buluhaton dere sa maya syudad sang Bacolod. Aside Bombo Carla sa nagapatigayon o kon padayon bala nga drug by bus operation sa atong mga kapulisan, may ara pagidadaan nga mga nagalunta dire bala nga pagtiniruhay. Yes, amo gigani Abang Bajay, no? Tika lang ba kami ara di nga mga biktima, no? Sa nga pagtiruhay diri Abang Bajay diri sa syudad sa Bacolod na mayara sa nga kaangtanan sa illegal nga droga Abang Bajay. Correct. So amo na bala kung tani hindi nila pag uyangan Bombo Carla no ang ilang kabuhi kay makitaan ta Bombo Carla ka mga dalagko man sang mga lawas sang mga nagkaladakpan pwede man sila makapangita sang mataro nga obra. Ang gani Bang Bajay, no? Bisan subong nga pandemya, tiginatinguan man niya sa mga business sector, ang atong sining nga syudad nga tinguan gid nga ka-avail, no? Ining mga nawadaan sa nga obra, Bang Bajay, kag madamo, no? Ang pwede mahimo nga legal, Bang Bajay. Correct. So, Bombo Carla, kamusta ang sitwasyon sang syudad sang Bacolod kay ina sa pagpanglibot sang patrol? So far, Bang Bajay, wala makita may nabatsagan nga pagulanulan, matulutaw-hay na, no? Ang dalanon sa syudad sa Bacolod, Bang Bajay. Sige, Bombo Carla, madamo gid nga salamat. Bang Bajay, amoy nag-report, nagikan sa patrol, ini si Bombo Carla may dasasya para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Madamo gid nga salamat kay Bombo Carla May Defensor sa mga balita nga natipon sang patrol. 5 minutos ang nakaligad sa takna alas 10 ang gabi. So, dire kita na mga kabombo, no? Kahapon, no? Nagatapos na ang hampang ni Filipino-American skier Asa Miller, no? Sa Beijing 2022 Winter Olympics kung sa diin liwat ini nga naka-record sa did not finish o kung sa DNF, no? Sa tinalikdan nga Domingo ka-record man ini sa DNF, no? So, lunsay DNF ang na-record ni Miller sa men's giant slalom kaga slalom events sa Beijing 2022 Olympics. So naga-focus naman sa karon no ang Filipino-American skier para naman sa 2026 Winter Olympics. Ang 21 anyos nga skier no ang nagpabutiyag sang iyang panghinulsol bangod nga wala ini kuno naka-deliver sa maayo nga performance sa Pilipinas apang magabalik ini after 4 years no sa Italy naman. So nagaplano man ang skier nga mag-compete pagid sa iban pagid nga mga races bala sa Estados Unidos tubtob sa bulan sa Abril kag magapadayon sa pagrepresentar sa Pilipinas. Sa 2018, si Miller man ang nangin representative sa Pilipinas sa Pyeongchang Winter Games naman to ya. So maskin amo ini ang nangin resulta no, wala gyapon nagakawadaan bala sang paglaom si Miller kaga dako na ini nga bugal no nga siya ang ginpadala bala agod mag-represent sa pungsod nagaisahanon to nga representative sini nga tuig no sa Beijing kaga at a very young age dako na ini nga bugal. So bantayan ta naman ang iyang journey no sa
Winter Olympics sa masunod nga 4 ka tuig. 7 minutos ang nakaligad sa takna alas 10 ng gabi. Ginakulabos na kita sang oras mga kabombo. Madamo gid nga salamat sa pagupod sa amon sini nga gabi kaga magabalik liwat buwas sa aga ang Bombo Radyo para sa aton nga mga public affairs program. Iningin nyo nangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radyo Philippines Corporate Song. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on the radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. We listen to the voiceless with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives, no matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN,
anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS.